Ako si Rainier Carado, Tribe Manager sa Tribu Aninipay. Ang Tribu Aninipay nagsugod sa year 2000, way back year 2000. Nag-start na siya. And then, first time na nag-join ang Tribu Aninipay, nakagrab sang Best in Discipline and third runner-up. As a Tribe Manager, nag-join ang Tribu Aninipay bangod sa akon nga magulang nga ginsugudan niya gid ini tinguan niya nga ang tribo sa nga Aninipay matukod. Isa man na karason nga mabalik ang Tribu Aninipay kag daw tradisyon na sang Carado family nga may tribo nga ga-join kada tuig. Ako si Lonel Robles Carado, known as Tata Carado, choreographer sang Tribu Aninipay. This year dinagyang 2020. This year ang amon gin-preparar, gusto gid namon ma-flashback kung ano ang barangay category, mga previous years kung ano ang nakitaan gid. Then isa lang guro na ang ma-showcase namon nga ang kultura kag ang debosyon sang kada warrior nga nagapasundayag upod sa sa ulog kay Senyor Santo Niño, kay siya man lang ang rason nga ginahiwat ang Dinagyang Festival. Ang pagbuylog nila bilang isa man na nila kapanata kay Senyor Santo Niño nga magabulig sa tribo. Nga miskan ga pulaw bugtaw, gatinguha gid nga mahuma namon ang amon costume. Amo man sa mga bystanders, gusto nila nga mag-join sa tribo kay isang una do hindi gina sila ka-intry sa mga school base kay out of school youth sila. So subong ga gid sila nga mag-intra sa Tribu Aninipay. May 45 pa lang kami sa subong. And ang amon nga mga instrumentalist so far do medyo madamo-damo sa mga sulusubra sila 30. Sa maabot ning dagyang sa Kaleryal, ang preparation sa Tribu Aninipay is enjoy gid ang tao sa palibot, pagsadsad kay Senyor Santo Niño, kag kasadyahan gid nga dalon sang Tribu Aninipay sa dagyang sa Kaleryal. Bilang isa man ka manunudlo nga naging isa man ka manubsaot sa muna, ang nagtulod sa akon isang faith nga ginatawag pasalamat sa mga blessings na nagaabot. And ang aton nga talent nga ma-share man sa iban, nga at least ma-influensya man sang mayo nga impro sa mga masunod na generasyon. Magalabira kita, magsinadya kag upod sa pagsinggit sang pagdayaw. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva! Viva! Viva!